ta sang kabakod sa pag-atubang sa tanan nga pagtilaw kag buligan niya kita nga mangin mga disipulo ni Kristo kag sang Eucharistia upod ag pag-ampo ni San Padre Pio. Kabay nga ang tagsa-tagsa mangin mapinasalamaton kag mahinatagon gid sa pagpaambit suno sa aton ikasarang. Ang aton celebrante mayor sa Sining Santos nga misa amo si Reverend Monsignor Rufeno Regi Pamposa. Kaupod sang aton mga kaparian, palihog magtindog ang tanan sa pagsugod sang aton santos nga Eucharistia. Sound check. Sa isa ka pinasahi nga pamagi, aton ginaupod ang padayon
nga pag-ayo sa aton nga Cora Paroko si Father Inan Bolante nga balaan ko luya gidiya mag-upod sa aton sa sini nga kapistahan. Pero good news kay madasig ang iyang nga pag-ayo ayhan bangod man sa pag-ampo kag pagpangamuyo ni Padre Pio. Sa ngalan sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, paghiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala, agud nga mangintakus kita sa pagselebrar sining balaan nga misteryo. Kita tanan, nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sakon sala, sakon dako nga tuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluy sa aton ng Dios nga makagagahom sa nga tanan, kag sa ubos nga napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
mangamuyo kita. O Diyos nga labing gamhanan, nagapakiloy kami sing mapainubuson, nga paagi sa mga pag-ampo ni San Padre Pio, dugangi ang imo mga dulot sa amon, kag dumalahi ang lakat sa ngamon mga inadlaw sa imo paghidait. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Palihog maglingkod ang tanan para sa liturhiya sang pulong. Balasahon, gikan sa libro sang Kaalam ni Salomon. Ang matarong nga tawo, mga disturbo sa aton. Gani, magpangita kita sing paagi sa pagdula sa ila. Nagapamatok sila sa aton mga ginabuhat. Ginasumbong nila kita sa paglapas sa mga kasuguan ni Moises, kag sa mga pagsulundan nga kinaugali sang aton mga katigulangan. Pero tanawon naton kung matuod ini. Tanawon naton kung ano ang mahanabo sa tion nga sila mapatay. Kung ang mga matarong matuod nga mga anak sang Dios. Ang Diyos magaluwas sa ila, batok sa ila mga kaaway. Gani, tilawan naton sila, aton sila pintasan kag sakiton. Dayon, aton mahibaluan, kung hindi sila magpangakig, kag mangin matarong sila. Mahibaluan naton, kung tubtob sa diin sila makaantos, pamatbatan naton sila sang isa ka makahuluya nga kamatayon. Kung sa bagay, nagsiling sila nga ang Diyos mag-aapin sa ila. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Kalantahon sa pagsabat. Magpasalamat ako sa imo, Ginoo, kay ikaw maayo. Magpasalamat ako sa imo, Ginoo, kay ikaw maayo. Ang bugalon nga mga tawo magakari sa pagsumpong sa akon. Ang mapintas nga mga tawo nagahimulat sa pagpatay sa akon. Mga tawo nga wala nagasapak sa Dios, magpasalamat ako sa imo, Ginoo, kay ikaw maayo.
Nahibaluan ko ngang Diyos, amo ang nagabulig sa akon. Ngang Ginoo, amo ang nagapin sa akon. Magapasalamat ako sa imo, Ginoo, kay ikaw maayo. Kabay nga silutan sang Dios ang akon mga kaaway, sang ila kaugalingon nga kalautan. Pagalaglago niya sila, kay matutom siya. Magapasalamat ako sa imo, Ginoo, kay ikaw maayo. O Ginoo, magakalipay ako sa pagdulot sa imo sang isa ka halad. Magapasalamat ako sa imo, kay ikaw maayo. Ginluwas mo ako sa tanan nga mga kabudlayan, kag nakita ko ang pagkalutos sa ngakon mga kaaway. Magapasalamat ako sa imo, Ginoo, kay ikaw maayo. Magapasalamat ako sa imo, Ginoo, kay ikaw maayo. Balasahon, gikan sa sulat ni Santiago nga apostol. Magpasalamat kita sa Dios, kagamay sang aton Ginoong labing hinigugma. Kun sa diin, may kahisa, kag pagka maiya-iyahon. May kinagamo man, kag sa tanan nga sahi sang kalaot. Pero ona sa tanan, ang kaalam nga gikan sa langit, putli. Mahidaiton man ini, malulo, kag mainabyanon. Puno ini sang kaluoy, kag nagapatubas sang maayo nga mga buhat. Wala ini sing pinilian, kag pagka sa limpapaw. Ang kaayo amo ang patubas sang mga binhi, nga gintanom sa paghidait, sang mga manughikot sang paghidait. Sa diin bala nagahalin ang tanan nga mga pag-ilinaway, kag binaisay sa tunga ninyo. Nagahalin ini sa inyo manhandom, sa pagpangalipay, nga nagainaway pirmi sa sulod sang inyo man mga lawas. Nagahandom kamo sang madamo nga mga butang, pero hindi ninyo maangkon. Gani, handa kamo sa pagpatay. Nagakaibog kamo, kag hindi ninyo ini matigayon. Gani, nagasinuay, kag nagailinaway kamo. Hindi ninyo maangkon ang inyo luyag, tungod kay wala ninyo ini ginapangayo sa Dios. Kag ko nagapangayo kamo, wala kamo ginahatagi,
kayang inyo mga tinutuyo, malaot. Ginapangayo ninyo ini nga mga butang para sa inyo kaugalingon nga kalipayan. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Palihog magtindog ang tanan. Ang ginuyara sa inyo. Balasahon gikon sa santos nga ebanghelyo suno kay San Marcos. Si Jesus kang iya mga gintutunan nagapadayon sa paglakat nga nagaagi sa Galilea. Hindi luyag ni Jesus nga mahibaluan kundiin siya, kay nagapanudlo siya sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Ang anak sang tawo igatugyan sa mga tawo nga magapatay sa iya. Pero sa tapos ang 3 kaadlaw, pagabanhawon siya. Wala sila makahangop kung ano ang kahulugan sini, pero nahadlok sila sa pagpamangkot sa iya. Nag-abot sila sa Capernaum, kagsang nakasulod na si Jesus sa balay. Nagpamangkot siya sa iya mga gintutunan. Ano bala ang ginbaisan ninyo sa dalanon? Pero wala sila magsabat sa iya, kay man ang ila ginbaisan, amo kun sino sa ila ang labing dako. Naglingkod si Jesus kagintawag niya ang 12 ka mga apostoles, kag nagsiling sa ila. Kung sino ang luyag manginuna sa tanan, dapat magpaulihi sa tanan, kag mangin sulugoon sang tanan. Nagkuha siya sing isa ka bata, kag ginpatindog sa atubang nila. Ginkugos niya ini, kag nagsiling sa ila. Ang tawo nga nagabaton sang isa sining mga bata sa akon ngalan, nagabaton sa akon. Kag ang nagabaton sa akon, wala lamang nagabaton sa akon, kundi nagabaton man sang nagpadala sa akon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Palihog maglingkod ang tanan.
sa kay Very Reverend Father Joseph Bernie Barrios, ang aton Episcopal Vicar for the Religious, sa kay Very Reverend Father John Carl Robles, ang rektor sa aton mayor nga seminaryo, ang Santa Maria Mater et Regina Seminarium, sa akon nga mga kauturan nga mga pari diri sa altar, sa mga devotos kag devotas ni Padre Pio, sa katapo sang Paris Pastoral Council sa sininga parokya, sa opisyalis man sang sininga barangay, kag labaw sa tanan sa aton nga kura paroko, si Father Inan Bolante. Balaan ko, luyag na gid mag-upod sa aton subong, kag balaan man naton, nagaupod siya sa aton sa Facebook Live, sang 88.1 Spirit FM, o kung nagapamati man siya sa kahanginan, dapat ari na siya subong nga aga, manuguwa na siya. Kag madayon gid ang iya nga pagwa sa simbahan, no? So kung kay Father Inan, kung nagalantaw ka sa amon subong, dira sa Facebook Live sa 88.1 Spirit FM, shout out anay sa imo. Kag dali na, dasiga na ang pag-abot diri, kabay makaabot ka sa panyaga, kay nagahulat na ang lechon sa imo. Maayo ina, no? Maayong aga sa inyo tanan, no? Happy Fiesta sa inyo tanan. May isa ka istorya sa isa ka Meksikana nga babayi. Hindi ka balong mag-in-Ingles kag nag-abot siya sa United States o kung sa Estados Unidos. Wala gid siya sang nahibaloan bisan isa lang katinaga nga in-Ingles. Pero sige man ang iya nga tuon sang English words. Nagabot ang adlaw sang Kwaresma. Kay ini nga Meksikana nga babayi, isa gid ka serado Katoliko. Luyag niya magkumpisar. O galing nahuya siya magkumpisar kay hindi siya kabalo mag-in-Ingles. Gani ang iya ginhimo, ginsulat niya ang iya mga sala sa isa ka papel. Kaya ang iya plano, at sa pag-abot niya sa confessional box, iya lang basahon ang iya mga sala. Nag-abot ang adlaw nga magkumpisar siya, dala ang iya kodigo, listahan sang iya mga sala. Nagsulod siya sa simbahan, ginpangita ang confessional box. Sa pagsulod niya, ara na ang pari nagahulat. Pero pagsulod niya, nag-brown out, napatay ang suga. Pero padayon ang konfesyon, siling sang pari sa iya, ano ang imo mga sala? Pagkabati sang babayi nga Meksikana, ginabrihan niya ang iya nga kodigo, ang papel. Ugaling kay madulom sa sulod sang kumpisenaryo. Siling niya, in Ingleson ko na, Father, I cannot see my sins. Hindi ko makitaan ang akong mga sala. Kay madulom. Siling sang pari sa iya, lakat ka, ginapatawad ka sang Diyos, sa masundod mo nga pagkumpisar, magdala ka na sang flashlight. No? Madamo ang mga ginasugid nga mga milagro na hanungod kay Padre Pio. Pero madamo man sa mga akusasyon batok sa iya. Ginapasibangdan siya sa iban nga mga doctors, fake, hindi matuod, binutig, himo-himo lang niya kuno ang iya nga stigmata. Fake ang iyang mga pagpangayo, ang iyang mga healings, fake ang iyang mga milagro, kag nagakaladula kuno ang kwarta o kondonasyon sa iya. Pero sa pihak sa sining mga pagpasibangod, nagpabilin si Padre Pio nga matutom, mabakod sa iya kapagtuo, kag sa iya bokasyon bilang isa ka pari, kag sa katapusan, ginkabig nga santo sang simbahan.
Wala naguntat ang mga tao sa pagkadto kay Padre Pio. Labaw sa tanan, sa tunga sa mga pagpasibangod sa iya, nagpadayon si Padre Pio nga mangin matutom sa iya pagkapari, kagin padayon niya ang iya pinasahi nga debosyon, kag sarang naton matawag ang iya misyon sa pagpakumpisar sa mga tao. Nanginbantog si Padre Pio ay hanbangod sa iya mga milagro, apang mas nangin malapit si Padre Pio sa mga tao bangod sa sakramento sang pagkumpisar, ang pagpamati sa mga sala sa mga tao, kag ang pagpatawad sini. Ginasugid halos 5 million ka mga tao ang iyagin pangkumpisar sang buhi siya. Nagkapabilin siya sa sulod sang kumpisenaryo, sa sulod sang 15 ka oras, 15 hours a day. Kag anong iya ginahimo samtang siya nagapakumpisar? Nagatulog siya sa krus, kag sa Santissimo, kag nagapangamuyo sang Santo Rosario. Ginbuhos ni Padre Pio ang iya tinion sa pagpakumpisar, kay nagapati siya kapaagi sa sini nga sakramento, madamo ang maluwas kag mahawas sa ila kasalanan. Para sa iya, ang pagkumpisar, isa ka pamaagi agud ang mga tao makaangkon sang bag-o nga kabuhi. Paagi sa pagkumpisar, ang tao siling niya daw ginabunag liwat, like being born again sa atubangan sang Diyos. Amo ina ang matahom sa sakramento sang pagkumpisar, daw ginabunag daw na tao kita liwat sa atubangan sang Diyos. Para kay Padre Pio, ang misyon nga ginhatag sang Diyos sa iya kag iya gintipigan, amo nga siya mangin instrumento sang pagpanibag-o, renewal nga ginatawag, para sa mga tao nga halos wala na nakabatyag sang paghinulsol sang ilang mga sala. Mga tao nga ayhan nahadlok na magpangayo sang kapatawaran sa ilang mga sala. Mga tao nga nagaduda kung sila bala patawaron pa sang Dios sang ila mga kasalanan. May isa ako nga nasugata sa konfesyon, nagsiling, Father, nahuya na ko tani ako magkumpisar. 20 years na ako nga wala nakakumpisar. Bangod sa iya pagdedikar sa iya kaugalingon sa sakramento sa pagkumpisar, si Padre Pio nangin instrumento, ginatawag sa Ingles dispenser, nangin alagyan, tagdala sa ginatawag naton nga Dios non nga kaluoy, ukon divine mercy sa mga tao nga nagahinulsol sa ila kasalanan. Siling ni Santo Papa San Juan Pablo ikaduha, nanginbuhi ang Dios non nga kaluoy kay Padre Pio sa pagdala sang kaluwasan sa katawhan nga nasamaran bangod sang sala. Si Padre Pio nangin kaangay sang isa ka tinapay, siling ni San Juan Pablo ikaduha, nga ginpamihak-pihak para sa mga tao nga nagahilab ukod nagakalangkag sang kapatawaran halin sa Dios. Katahom sa iyagin siling, si Padre Pio kaangay sa isa ka tinapay nga ginpamihak-pihak para sa mga tao nga nagahilab ang ilatyan o kung ginagutom o kung nagakalangkag sang kapatawaran sang Dios. Amo ini ang ginpalaptan ni Padre Pio, ang padayon kag hindi matungkad nga kaluoy sang Dios sa mga tao nga nagapalapit sa iya sa sulod sang kumpisenaryo kag ang mga tao nga nagabalatian kag nagamasakit. Siling liwat ni Papa Juan Pablo ikaduha, ang kaluoy sang Dios hindi mahamulag sa paghigugma sang Dios. An indispensable dimension of love. Gabut silingon,
kung sa diin may kaluoy ang Dios, ina nga kaluoy amo ang paghigugma sang Dios. Gani sa kada tion nga kita ginapatawad sang Dios, aton man ginabaton ang paghigugma sang Dios. Ginahigugma man kita sang Dios bangod sa iya kaluoy sa aton. Matahuman ang ginsiling ni San Juan Pablo ikaduha. God, divine mercy o kung ang kaluoy sang Dios amo ang ikaduha nga ngalan sang paghigugma. Divine mercy is love, second name. Ikada nga duha nga ngalan sang paghigugma. Ang kaluoy sang Dios among pinakamataas nga ginhimo sang Dios sa pagsugata sa aton. Amo ini ang tulay aton alagyan nga nagaangot sa Dios kag sa tawo. Ginabuksan sini ang aton mga tagipusoon sa paglaom nga kita ginahigugma gihapon sang Dios sa walay katapusan ukon paghigugma nga wala sing tupong sa pihak sang aton mga sala. Kagani ang ini nga kaluoy sang Dios nangin maathag buhi kag nakit-an kay Jesus, kay siya ang dagway sang kaluoy sang abay nga napun-an sang kaluoy. Bangod sa ginhatag ni Padre Pio nga tinion sa mga tawo sa pagpakumpisar, ginasugid nga madamo ang mga tawo ang nagapangita kay Padre Pio. May mga doktor, abogado, negosyante, opisyalis ang gobyerno Santo Anay, taxi driver, mga estudyante. Ginapangita nila si Padre Pio. Agud mabatyagan nila liwat ang kapatawaran sang Dios paagi sa sakramento sa pagkumpisar. Balaan naton ini si Padre Pio ginakabi nga people saint, ang santo sang mga tao. Madamo ang mga tao ang luyag magpalapit kag magkumpisar kay Padre Pio. Kay siling nila, si Padre Pio may pinasahi nga gift of knowing our consciences. Nabalaan niya. Nagaluhod ka pa lang kuno kay Padre Pio, balaan na niyang imusala. Ukon mabasahan na ni Padre Pio ang sulod sang imo konsensya, bisan ang imo nagliligad. Ayhan, amo ina ang isa sa mga rason kung ngaman madamo ang nagakadto kay Padre Pio. Mga kauturan kay Kristo, sa aton pagpangayo sang kapatawaran sa Dios, kag agud aton maangkon ang Dios non nga kaluoy, nagakadapat, nagakaigo nga kita man manginhayag kag tampad sa atubangan sang Dios. Nga kita wala sing kahadlok o kung dapat taguon kag ilipod sa Dios. Kinahanglan ngang sa aton pagkumpisar, kita may matuod nga paghinulsol nga nagikan sa matuod nga pag-ako sang aton sala. May isa ka simbahan sa ilang confessional box o kung magsulod ka, may isa ka naka-post nga reminder. Amo ining reminder, do not whisper your sins to the priest. Sili niya, hindi pag-ihutik. Talk clearly about your sins and tell the priests about your sins. Dugangan ko, do not tell the priests about the sins of others. Ang imo lang sala, ang isugid. Amo ining kinahanglanon naton, ang minatuod nga paghinulsol, hayag sa atubangan sang Dios. Subong ang aton nga pungsod nagapangatubang sa ginatawag naton nga moral crisis or crisis. Ang mga nagliligad nga mga rally o kung nagligad nga rally sang Domingo para sa aton mga obispo diri sa Pilipinas, hindi ato isa ka politika.
apang nagpakita kita may moral nga krisis nga nagakatabo sa aton pungsod. Kagamo ina ang korupsyon. Balaan naton. Corruption is the highest form of stealing. Nagahala, nagaupod ang simbahan sa siningahublag, batok sa korupsyon, bangod sang sugo sang Dios. Thou shalt not steal. Ang korupsyon, isa kasala, kay bangod ginaplanuhan ini. Hindi ini magic. Ginaplanuhan kung saan o kuhaon, paano pagwaon ang kwarta. Gani, siling naton, isa ini ka moral crisis sa aton pungsod. Amoy ning padayon naton nga ginapanawagan o ginapanawagan naton ang tanan kag tagsa-tagsa sa aton. Mangin hayag tampad kita sa atubangan sang Dios. Kag amoy ning aton ginapangita nga sa mga korupsyon nga aton nababatian, sa mga tawo nga involved sa corruption, ang aton lamang gidlang nga ginahulat nga akuon nila kag maghinulsol sang ila hinimuan. Kag para sa simbahan, mangin matuod ang imo paghinulsol kung imo ginabalik ang imo ginkuha. So sa kadugayon, kag kadamuon sa mga hearing, ano ang aton mabatian? Puro pagpamalibad, puro pagtinudloanay, wala pa sing may nagaako. Hindi man pwede madula ang bilyones nga wala sing may naghimo santo. Mabalik kita kay San Padre Pio nga man matahom ang magkumpisar sa iya. Siling nila, pinasahi ang ginahimo ni Padre Pio sa mga tao nga nagapalapit sa iya. Ano ina, no? Ginatungtong niya ang iya kamot sa ulo sang tawo kag nagasiling, we hope in God. We hope in God. Nagalaom kita sa Dios. Amo ini ang bahin sang bantog nga ginasiling pirmi ni Padre Pio, tatlo ka tinaga. Ano gani? Pray, hope, and do not worry. Magpangamuyo, maglaom, kag hindi magkatublag. Sa kada tion nga kita nagahinulsol sa aton mga sala, na angkon naton hindi lamang ang kapatawaran, apang nagadala ini sang paglaom sa aton, nangin buhi kita liwat sa atubangan sang Dios, bangod sang kapatawaran nga dagadala sang paglaom. Gani si Padre Pio, nangin tagdalaman sang paglaom sa mga tawo. Tagdala siya sa paglaom sa mga tawo nga nagabalatian. Ukon iya ginapang-ayo, bangod sa ginatawag nga miracles of healing, mga milagro sang pagpang-ayo. Nagapati kita, madamo nga mga masakit, nagabalatian ang ginpang-ayo ni Padre Pio. Padayuno naton ina, kay nagapati ako mabaskog man ang iya pagpangamuyo sa aton. Apang ang labing importante nga milagro nga sarang matabo sa aton kabuhi, amo ang makatilingala nga pagpatawad sang Dios sa aton mga kakulangan, kakasalanan. Ang hindi matupungan nga kaluoy sang Dios. Amo ini ang labing dako nga milagro nga sarang naton mabaton kung kita nagaliso halin sa pagpakasala, pakadto sa pagkabalaan. Nangin matuod si San Padre Pio nga instrumento, tagdala sang kaluoy, kay siya mismo may ginagyan nga mga kasablagan sa iya kabuhi, na kung wala ang Dios, kag nangin mahuyang lamang o kung nangin mahuyang ang iya pagtuo sa Dios, ayhan hindi iya masarangan ang mga pagtilaw kag pag-antos
nga nag-abot man sa iya kabuhi. Ano ini nga mga pagtilaw kag kasablagan, no? Sa edad nga 17 anyos, nadulaan na siya sanggana sa pagkaon. Siling nila, gatas na lang ang pwede sa iya. Ginaatake sa siyang insomnia, kag pirmi lang nagakalipong. Ang pinakadako nga pag-antos nga ginbatas ni Padre Pio, amo ang stigmata. Ang mga pilas nga ginbatas sa sulod sang 50 katuig. Ang stigmata, hindi isang ordinaryo nga mga pilas. Mga pilas ini sa aton Ginoong Jesus, sang siya ginlansang sa krus. Ginbaton ni Padre Pio ang mga pilas nga ginagyan sa aton Ginoo sa krus. Siling sang isa ka Franciscano nga pari, atong mga pilas, mga stigmata ni Padre Pio are both seal and a new beginning. They are reminders that at the heart of the friar's heart and our lives is Jesus Christ. Ang iya mga pilas, amo ang silyo kag tanda sang isa ka bag-o nga ginsuguran. Nagapahanom mo bini nga sa sulod sang tagipusoon ni Padre Pio, kag sa aton man mga tagipusoon kabay pa, amo ang buhi nga Dios. Kag kaangay nga ang pilas sang aton Ginoo sa krus, nagdala sang kapatawaran sa aton. Kabay nga ang mga pilas man ni Padre Pio, amo ang mag-ayo sa aton. Sa aton mga masakit, sa aton mga balatian, amo man ang maghatag sang kabakod sa aton. Sa tion sang aton mga kalisud kag ginaagyan nga mga pagtilaw. Si Padre Pio naghakos sang pilas sang aton Ginoo. Nagpabakod ini sa iya. Kabay, amo man ina ang magapabakod sa aton. Gani padayon naton ang aton debosyon kay Padre o kay San Juan Padre Pio, kag buligan niya kita nga mangintampad man sa atubangan sang Dios, agud maangkon naton ang Dios nun nga kaluoy. San Padre Pio, igampo mo kami. Palihog magtindog ang tanan. Nagato ako sa Dios, amay nga magkagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Kristo iya anak nga bugto nga aton Ginoo. Maging panamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banaw siya nga naghalin sa mga minatay. Pumayab sa mga langit ka naglingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa siya liwat sa paghukom sang mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sang mga santos, sa kapatawaran sang mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa ito namay sa langit, pagi sa anak, kag sa Espiritu Santo, agud nga magtubo kita sa pagkilala, paghigugma, kag pag-alagad sa aton ni sikatawo. Ang aton sabat, pamatii kami o Ginoo. Pamatii kami o Ginoo. Agud nga ang mga sumulunod ni Kristo mag-isa sa ila kabalaka para sa mga kinahanglan sang ila isig katawo, mga muyo kita. Pamatii kami o Ginoo. Agud nga ang tanan nga mga tawo magtuon sa pagtamod sa isa kag isa sing malulo, pagtahod kag paghigugma, mga muyo kita. Pamatii kami o Ginoo. Agud nga ang tanan nga nagaalagad sa mga nagabalatian kag nagakalisod,
mangintakos sa pagbaton sang padya nga ginsaad ni Kristo para sa ila, mga muyo kita. Pamatii kami, O Ginoo. Agod nga ang tanan nga ginahingabot tungod sang ila pagpaninguha nga mapaluntad ang katarungan, magmangin madinalag-on sa ila kabudlay, mga muyo kita. Pamatii ang amo. Agod nga ang tanan namon nga mga minatay, magupod sa himaya sang pagkabanhaw ni Kristo, mga muyo kita. Pamatii ang amo. O Dios nga maluluyon, dumduma ang imo amaynon nga pagigugma, kag pamati ang amon mga pangamuyo, sa ngalan ni Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan para sa aton santos nga paghalad. Ang aton nga mga taghalad sa sining santos nga misa among mga masunod, Mrs. Ninita de Andres, Mount Zion Memorial Park Incorporated, PPC officers, BEC officers, ministers, lectors, and devotees of Padre Pio.
Palihog magtindog ang tanan. Padayon kita sa pagpagamuyo mga utod agad ang akon, kag inyong sakripisyo, mahamutan untas ang Dios, amay nga magagagahom sa ngatanan. Batonon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag kimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, batunay ning mga dulot nga ginadala namon sa imo altar, sa handumanan ni San Padre Pio, kag paagi sining balaan nga mga misteryo, nga nagadala sa iya sang himaya nga wala sing katapusan, magdala sa amon sang dulot, sang imo kapatawaran, ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus gagangay gid igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Imo ginalipay ang imo simbahan sa sining nga piyesta ni San Padre Pio. Pagi sa iya mga pagsulundan, imo kami ginapabakod. Pagi sa iya pagwali, imo kami ginatudluan. Kag imo kami ginaapinan tungod sa iya mga pagampo. Ganiupod sa mga angeles kag sa mga santos, nagaamba kami sa malayuntat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Palihog magluhod. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos, gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga yagin baton sing kinabubuton, iya ginkuha kagin pamihakpiak ang tinapay,
nagpasalamat sa imo kag iyainigin panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini, kay iniya mo ang akon lawas ngay gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panayapon, iya ginkuha ang kalis nga nagpasalamat siya liwat, kag iya inigin palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis, kay iniya mo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ng misteryo sang pagtuo. Gani wa may amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takus sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan, himbita siya sa pagigugma pod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Victor kag sa tanan nga kaparian. Dumduma man ang mga sakop si among katilingban na nagtaliwan ng may paglaom mababanhaw sila. Dumduma man ang tanan nagkalamatay si imo pagkaabian bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri nagatambong agud maambit namon ang kabuhi wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen Iloy sang Dios. Upod kay San Jose nga Yabana. Upod sa mga apostoles kas sa tanang mga santos nga nagpahamuot sa imo paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga magagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Palihog magtindog ang tanan. Si Jesus nagtudlo sa aton sa pagtawag sa Dios nga aton amay, gani may kaisog kita sa pagsiling. Gayara ka sa
Tuhan. Nakasala sa amon, kagdili mo kami ipagdaon sa mga luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sa paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo, nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang paghidait kinabilin ko sa inyo, ang akon paghidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imong simbahan. Kag sunod sa imong ginsiling, hatagi siya sing paghidait kag paghiusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Magatagay kita sing tanda sang paghidait. Paghidait sa inyo tanan, paghidait.
Palihog magluhod. Mga biyanyari ang kordero sang Dios, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an, apang imit lang lamang ang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Mayara kita nga second collection para sa simbahan.
Palihog magtindog ang tanan. Mangamuyo kita, O Diyos nga gamhanan, kabay nga ining langit nun nga bangkete, nga amon ginhambitan sa piyesta ni San Padre Pio. Magpabakod kag magdugang sa amon, sanggahom sang imo grasya, agod tipigan ang bugay sang pagtuo, kag sundo namon siya sa dalan sang kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palihog maglingkod sing makadali. Mayong aga sa tanan. Sa ngalan sang amon parokya San Padre Pio o Princelsina, upod ang amon kura paroko Reverend Father Ferdinand Bulanti, kag bilang tiglawas sang sining parokya, luyag ko gid magpaabot sang pasalamat una sa panimalay ni Mrs. Anita de Andres bilang aton nga mas sponsor sa sining fiesta. Subong man sa mga nagbugos sa Mount Zion Memorial Park Incorporated, sa inyo tanan nga mga empleyado kag mga officers sa Mount Zion, madamo gid nga salamat. Sa aton mga Parish Pastoral Council officers, madamo nga salamat. Sa Parish Finance Council officers, sa mga BEC presidents, sang tagsa-tagsa kakapilya nga nasukupan sang parokya ni San Padre Pio, madamo nga salamat. Sa aton lectors, sa lay Eucharistic ministers, sa collectors, sa mother butlers, sa aton choir, sa aton youth, altar servers, kag kabalyeros di Padre Pio, madamo nga salamat. Subong man luyag namon ipabot ang pagpasalamat sa panimalay ni Tereso kag Filma Contenido sa hatag sa ila sound systems para sa sining amon kapistahan. Kag labi na gid sa radio station sang Archdiocese of Capiz, Spirit FM 88.1 sa paghatag live coverage sa sining amon Fiesta Mass. Sa inyo tanan kag sa mga devotos kag debutas ni San Padre Pio, sa inyo tanan nga ari diri, madamo gid nga salamat. Kag luyag ko man magpaabot sa pagpasalamat sa aton mga kaparian nga ari diri. Una, diri sa akon wala ang rektor sang Santa Maria Mater et Regina Seminarium, Reverend Father Giancarlo Robles. Ang kura paroko sang Parish of Saint Isidore, Pontevedra, Capiz, Reverend Father Joseph Bernie Barrios. Palakpakan siya mga utod. Ang kura paroko sang Parish of Santa Monica, Panay, Capiz, Reverend Father Conrado Paliti Jr. Palakpakan siya mga utod. Ang kura paroko sa San Nicolas,
Dinera Paris, San Nicolas Tapas, Reverend Father Ramil Bigkas. Ang Kura Paroko sa San Lorenzo Paris, Duran Dumalag, Reverend Father Carmelo de los Reyes. Ang Kura Paroko sa Parish of St. Jerome, Tapas Capiz, Reverend Monsignor Job Bolivar. Ang Parish Priest ng St. Vincent Ferrer Parish, Kasanayan, Pilar Capiz, Reverend Father Jonel Morales. Ang Prokurador ng Santa Maria Mater et Regina Seminarium, Reverend Father Michael Ray Montorio. Ang Vice Rector ng Santa Maria Mater et Regina Seminarium, Reverend Father Ray Capapas. Ang Parochial Vicar ng St. Lawrence de Deacon Parish, Panitan Capiz, Reverend Father Glenn Caldillo Jr. Ang Mission Station Priest ng Blessed Justo Takayama Mission Station, Lucero, Dumaraw Capiz, Reverend Father Mark Bisana. Ang Kura Paroko sang Holy Child Parish, Maayon Capiz, Reverend Father Jesus Neil Peter Adbingcola. Ang amon anay Kura Paroko, kagsubong Kura Paroko sang Mary Help of Christians Parish, Kios Panitan Capiz, Reverend Father Federico Lim Jr. Ang Mission Station Priest ng Santa Sita Mission Station, Dumaraw Capiz, Reverend Father Tadios Dillon. Ang Assistant Mission Priest ng Jesus Nazareno Mission Station, Baybay, Rojas City, Reverend Father Kim Carlo Deacon. Kag sa aton Deacon, Reverend Christian Diaz. Palapakan siya mga tol. Kag labi sa tanan, ang aton celebrante mayor sa sining aton Fiesta Mas, ang Kura Paroko sa Divine Mercy Parish, kag Vicario General sa Archdiocese of Capiz, Reverend Monsignor Rufino Pampusa. Thank you gid sa inyo tanan. Sa inyo tanan sa liwat, madamo gid nga salamat. Sa siningabahin, magapaambit kita sang aton piso o sobra pa para sa pagpatapos sang aton second phase construction sang aton simbahan.
Madamo gid nga salamat sa inyo kaalwan. Palihog magtindog ang tanan. Bago ang aton nga katapusan nga bendisyon, ako nang ipahibalo sa inyo nga may ginaplano kita nga Divine Mercy Pilgrimage, no, nga magahalin diri sa Capiz. Kagkabay nga makaabot ini ang iyang kakantuan amo ang Divine Mercy ni Sister Faustina sa Poland kag ni Padre Pio sa Roma, Italia, no. Ganay sa mga interesado nga mag-upod, no, sa Divine Mercy Pilgrimage, sarang nga kamo makipag-angot. Ang Ginoo yara sa inyo, magduko kamo para sa bendisyon. Kabay nga pinan kamo sa makagagahom nga Dios sa tanan nga mga katalagman, kag ihatag sa inyo ang tagsa kamaayo nga bugay. Amen. Kabay nga iya itanom sa inyo mga tagipusoon ng iya pulong, kag punon kamo sang kalipay nga wala sing katapusan. Amen. Kabay nga maglakat kamo sa iya mga dalanon, nga nakahibalo kung ano ang matarong kag maayo, tubtob nga makalambot kamo sa iya langitnon nga palanoblion. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagam sang tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa paghidait, tapos na ang Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Sa liwat, Happy Fiesta sa inyo tanan. Happy Fiesta. Viva San Padre Pio! Viva! Viva San Padre Pio! Viva! Mayara kita nga pabisa sang relika ni San Padre Pio, palihog maglinya lang sang duha.